My God, I hate drugs. The war on illegal drugs continues. Illegal drugs have no place in Iloilo province. And Iloilo Police Provincial Office, along its sustained and aggressive police operations against drug peddlers, raises the bar of advocacy awareness initiatives through the creation of a Speaker's Bureau on Anti-Illegal Drugs. Tungkol kami sa team para magpanguna sa pag-edukar sa aton nga mga pumuluyo na tungoy sini sa illegal nga droga sa malain sini nga epekto sa mga tao nga nagagamit, sa ilang pamilya, kag sa aton sini nga komunidad. Pinakalipay kong gid nga mga kabayan sa team sa pagpalaptas impormasyon na tungoy sa electric sa illegal drugs. Bisay di ka pa maagi nga may tukar ang aton pumuluyo nga wala sang maayo nga mahatag ang paggamit kag pagtusok sa illegal nga droga. Simple man lang ang mga impormasyon nga amon ipagadulong sa mga kabaranggayan. Pero dako ini nga yabi, ug masabat ang problema sa paglaptas ng illegal nga droga sa probinsya. We're looking forward na suportahan sa aton local government official kini nga initiative. As always, we believe that the war on drugs is a shared responsibility. Things to happen, and our goal of making Iloilo as drug-free is not only possible, it is inevitable. Let's go for drug-free Iloilo!